Istorya naton ang Project Pamana. Upod naton nga subong hapon na ang sa founder chairperson sang Sowing Legacy Movement Incorporated si Dr. Richelle Verde Prado Manga. Doc, good afternoon. Si Akson John Diaz, live ikaw karon diri sa Akson Radio Bacolod. Good afternoon. Good afternoon sa tanan nga pamati man sa Action Radio Bacolod. Thank you, Doc. You're a, can I say siguro nga isa sa mga naandan nga mga bisita diri sa Akson Radio kay the yearly ari ka diri sa amon, pero this time it's a different naman nga project. We have Project Pamana. Please tell us something. Ano ning Project Pamana nato ni ginatawag, Doc? Paano nato inigin suguran? Yes, so ang Project Pamana na nagsugod sa tungod nakakuha ko sang grant sa isa ka project kay naging participant ako sang youth-led isa ka na siya no do ka summit fellowship sa mga young leaders sa bilog na Pilipinas. After sang amon nga participation sa amon na nga fellowship, nagpili sila sang 10 nga projects out of 30 sa amon nga nila, supportahan nila, tagaan nila sa 250,000. So, ang isa nga project nga napilian is ang Project Pamana. Ang Youth-Led is actually organized by Youth-Led, USAID, kag Asia Foundation. And Project Pamana, na-conceptualize ko na siya sa paagi sang pag research sa isa ka community. So, diri man siya Japon, sa gin-partner ko siya sa akong nga existing organization, ang Sowing Legacy Movement. So, sang gina-conceptualize ko lang siya, ang original ko gidya nga gusto nga maging beneficiaries sa niya project is ang mga bata Japon nga gaubra, pero sang sige, refine sang project, kay ang fellowship, it's like, gi-eskwela kami, gin-train kami sang AIM, sang Asian Institute of Management, sang Ateneo School of Governance, kag Ayala Foundation. So, sa amo na nga training kadamo sang ginagyan nga part sang project amo na nga na-refine siya. So ang iyan naging focus is ang mga youth na ginabuligan sang Sowing Legacy Movement, plus at the same time kung paano pagid mapawiden ang reach sang project nga ma-promote man ang gusto sang amo na nga fellowship, which is civic participation kag governance. So amo na siya nga may Project Pamana. Ang Project Pamana may 3 ka components. So ang una is ang Makabansa Hub. Sa Makabansa Hub, gather kami online kay ang ginaistoryahan naman, gi-invite ko mga speakers, mga upod ko man sa youth-led nga project para istoryahan ang mga issue sa aton nga pungsod, ginaistoryahan kung paano ang pamatanon maka-participate pagid sa civic space ta, at the same time kung paano ta ma-promote ang love for country. So daw siya chill lang sa nga istoryahanay kada Tuesday kag Thursday sa 8 Pagkatapos ang second component is ang democracy camp. So ang democracy camp may duwa siya ka part. Ang una is ang participants, mga scholars ang Sowing Legacy Movement. Kagang isa is mga participants ng other youth. So sa August pa na siya namon hiwaton, gina-finalize pa ang pitch siya. And then, ang last is educational support, which is support ko man siya sa existing nga legacy home, kag subong pamana home na sang Sowing Legacy Movement para may masupport sa amon nga internet connection kag sa pagkaon. So, since last year, nagsugod siya, no? Kay, last time, gin-feature yung amon organization, gina-istorya namon nga ga-ask kami funds through Pledge 30, kag the same time, ga-ask kami sponsors, pero hindi siya sustainable. So, happy kami nga ang Sowing Legacy Movement, isa sa mga beneficiaries sang Project Pamana. Tatlo ka component ka very, very practical. At the same time, no, beneficial, labi na sa mga individual nga nagkakinanglan gid sang bulig. Let's focus our attention now on Makabansa Hub. Can you please tell us something about Makabansa Hub? Lalabot sa ara ka mo nag-gather online every Tuesday kag Thursday sang gabi. Ano ang kaimportansya sang paghinunanon ilabi na sa mga pamatanon kung issue sa aton palibot ang pagambala naton and gina-maximize naton ang platform nga may ara kita in the modern world o maning online? Yes. So, sa Makabansa Hub, this Friday night man kami gakandak magpindis sa availability. Muna sa nga nagabi because ang mga students nga participants, amo nang ilang available nga oras. Aside sa mga estudyante, ginahatag naman ang link sa mga lain-lain nga mga projects, no? Sa mga projects before sang Sowing Legacy Movement, kag sa network mo naman in case gusto nila mag-join. Kaya ang concept is gaan sang another alternative nga ginapamatian
ang mga kabataan. So ang mga ga-join taga-katagaan sila snack no. Gamay lang man siya nga gamay lang man siya ginagamit nila for load nila pero at the same time at least kay tungod nga may grant ang project at least gakapondohan siya. Mm-mm. Dito sa amo na nga platform git na pamatian nila ang mga gina-share sa mga speakers. Ang mga speakers pamatanon man from Mm-mm. different parts of the country kag gina-share nila ang ilaman nga advocacy. So hindi lang ni siya about Stoying Legacy Movement but ginagaan naman platform ang iban nga mga organizations nga makaistorya sila kung paano sila nagsugod, kung paano nila na-discover ang ilang mga lain-lain nga mga ginahimo, kung paano nila na-promote kag importante istoryahan man paano na-sustain. At the same time from that maga-istoryahan namon kung paano sa mga ginagmay nga ginahimo ta makabulig ta para magnami pagid ang Philippines. Okay. Amo na da siyang mga topic. Katahom, no? But is this only para sa mga bakulod nun na gidok or we are open sa iban nga bahin man sa Pilipinas? Considering nga online ini, we could join wherever we are, no? Kung online naman ang platform na ginagamit naton. Yes, open siya. May harap kami page. Hindi pa mo ka-popular ang page no. Kaya ang una naman nga page, ayaw kami pa approve kadamo nagagamit sang Project Pamana. So subong naman giputangan naman variation para ma-search na nila Project Pamana. Gin-post na naman ang link kung diin sila maka-join, ma-register lang na sila para magaan sila sang link kag dira man gina-announce kung sino ang speaker para may option sila kung gusto nila mag-intra kung available sila. Kumbaga ang project nga ako na ining kumbaga ining Makabansa Hub is just a part of the Project Pamana pero this one alone could spark a change, no? Pero isa naton kay usually nga concern, ano mga topics ang aton gina-discuss dra wala labot sa mga organization advocacies? Yeah, so ginaistoryahan namon ang mga topics on love for country, volunteerism, civic participation, democracy, gina-explain kung gaano ka-importante ang roles ng kada isa no nga para tukod ta ang gusto ta nga mga changes sa aton nga country gina-emphasize man nga kay permita gina-ask nga dapat nami aton leaders pero wala tay gina-popularize ang iya nga dapat nami man kita nga citizens because that's the only way para mas mapanami ta pagid ang aton country. So hindi na siya kaya sang isa lang kataho or dutay lang ang mga leaders but para makita ta ang mga handom ta sa aton nga pungsod kinahanglan kita man kung may mga need ta baguhon sa aton nga ways himuon tama na because kinahanglan ni siya whole of society nga effort kada isa mabuligay gi-encourage naman ang mga participants nga mag-respond man no kung ano pagid ang mahimo ta kag paano ta ma-inspire ang iban. Kumbaga ano gini aton o kung ang inyo ginaobra it's like a we save those nga masalbar pa. Ilabi na in terms of their perspective and mindset about governance, about their future, about education, about society, about volunteerism. Though holistic gid siya, pero we try to help those nga pwede gid mabuligan pa so far. Kay ang concept naman sang Pamana or inspired man siya sa Stoying Legacy Movement. Ang legacy is amo na siyang ginahimo ta subong. Gina-envision ta sa future dapat ginasuguran ta siya in the present. In the same way nga kita no example sa eskwelahan gina-inspire ang kada isang estudyante nga mag-work hard, mag-effort gid para malaki lang ilang handom kinahanglan i-popularize naman ang idea nga ginaubrata may contribution man sa aton nga community. Gina-reflect naman sa ila no gina-recite nga panatang makabayan iniibig ko ang Pilipinas para mas ma-internalize ta kung ano gid ang imbot silingon sang iniibig ko ang Pilipinas. So far, Doc Richel, regarding this project, pila na so far ang aton being mga beneficiaries gid if we do not have exact number, ang aton estimate, for example, for Makabansa Hub, how many individuals already joined our sessions for another program, our Pamana House, pilang aton dira nga ginabantayan, ginatagan abi sang pagtamod o kon pagtatap. Okay. So ang project no ang iya gid nga target labot is
1,000 tanol. So, ang Makabansa Hub, kung ginsuguran ng online, pero before siya naging online, ginaubra siya namon nga face-to-face sa lain-lain nga communities, kundi ko conduct before ang ako nga informal research. Okay. Ang informal research is like going into the community, gid no, kag pamangkoton kung sa ila ang kinahanglan sa pamatanon, kung ano ang mga kinahanglan nga kung ano ang mga issues nga concern sila. So, dito pa lang nagsugod na ang mga istoryahanay sa community level para hindi lang siya sa online. Mm. So dito nga part nakalabot kita to ya 150 nga mga young people sa online kay ang iban hindi siya consistent kaga-attend pero ang target nga pero ang ara sa aton is 56 no nga registrants. So ang iban hindi lang daily sila regular nga ga-attend pero we hope nga sa sige-sige kag sa amo manino nga platform nga gina-promote ang online mas damo mag-join. So gina-explore pa namon no nga i-live man siya sa Facebook para aside sa Zoom kung sino pa gida ang makapamati sila. Ang sa pamanahon naman niya, may ara kita dito, kaya kabinar, gamalang siya kasi ang iya, to yung need is more of residential, kag educational support and internet support. Mm. So dito man, gina-enjoy ang participant nga mag-participate man mamati man sila. Okay. So amo na siya nga ginadapot pa, hasta pa man ni October nga project. So sigurado kung malab ni ang 2,000 youth kag iya dan. Dako sa aton nga target number, no? Do medyo ano siya kay tigalambot kita 2,000 nga mga youth ano nga aton nga gina-reach so far. Pero I do hope nga in the coming days or months ma-reach ginaton. Isa lang din naton gali ka concern, of course, when talk about resources, medyo limited. But those who wanted to help the project, extend their gratitude and their kind hearts, paano ayhan, they'll just have to consult and ask directly to the organization or may mga dapat sila agyan? Yes. So, pwede sila ka-message sa amon page. So, ang sa other parts ng project, ano siya, no, ang iyang resources ginakuha sa grant, pero ang sa pamanahom, which is amon na siyang mga scholars, support nga components ang project mamana dako na iyang ilakinannan kag kulang na iya ang grant para mas sustenar gid no. So open gid kami sa tanan nga help at the same time sa democracy camp kay sa August pa siya himuon naga-send out ko actually sa mga gusto mag-sponsor para mas mapadamo pagid ang participants. And ito is total ma-event na lamang kita labuton ang mas damo nga pamatanon para ma-maximize ang opportunity nga may mga inspiring nga mga speakers at the same time sila man mismo no makakitaay ang mga pamatanon kag makaistoryahanay sang mga butang that matters about them, their present kag ang future because we know gina-build ta na subong ang pamana nga gusto ta nga dalon sang aton nga generation. Okay. Anyway, Doc, thank you so much. Gido-gido-gay, i-invite naton isa sa mga scholars no sang ining programa. And so that siya gid mismo personal maka-share sang ginatog naton nga Makabansa Hub anong iyang experiences. Pero on the part of the organizing and the management team, thank you so much gid Doc Richel Verde Prado mangga sa time nga gin-share mo diri sa amon kag pag-explikar sa ning aton nga project pamana, Doc. Madamo man nga salamat. Thank you so much. Thank you so much. Action Reports Afternoon Edition. Si Dr. Richel Edition. Pabalik din sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time, das 5:59 na mga ka-Action. Okay mga ka-Action, dugay-dugay, balikan nato ng isa sa mga scholars sa project mga ka-Action, project pamana. Naka-stay sa idalom sang Pamana House. Ito nga ito maka-istorya so that we would know ano ang mga benepisyo nga natag sa ila, anong mga ginbulig sa ilang maka-action sa ilang mismo man nga organisasyon so that we be able to learn further ang this time mga ka-action, balikan naton, katuan naton rather si Angelica Inario, isa sa mga scholars sang Pamana House mga ka-action. Kamusta naton siya? Kagano ang iyadri masaling sining proyekto kung sariin siya naka-avail
kag madamo sa benepisyo nga nahatag sa iya. Angelica, good afternoon sa Action John, diri sa Action Radio Bacolod. Good afternoon po. Good afternoon, Angelica, no? Pila ka na katuig, Angelica? Edad po, ako po ay 21 years old. Okay, Tagalog ka, hindi ka nakakaintindi ng ng Ilonggo, Ay, or ganon. Gailonggo. Ilonggo gali. Okay. Sige, anyway, taga diin ka gid, Angelica? Originally po, Hinubaan po, Asya, Barangay Asya, Hinubaan. Negros Sa Occidental. Asya. Ang gikaduan man to before, sa pinakapunta, no? Yes po. Oo. How long ka na nag-stay sa Pamana House? I'm 10 years na scholar ka sa Sowing Legacy and mga 2 years pa lang nag-stay sa Pamana Home, which is diri ko nag-college, so diri ko po nag-stay. Kay mas accessible siya po sa akong school. Okay. So, ga-school ka sa kaganong nga course? Sa Carlos Hilado Memorial State University po, taking BS Accountancy. Wow, BS Accountancy. First year. Turning second year na. Yes po, turning second year. Okay, very good, no? Accountancy is a course. Pero, can you please tell me something about inyong experiences? Gaano na sa sulod sang Pamana House? Ano na mga benefits so far ang na-avail nyo under this project? So, bali po, ako po ay one of the participants sa Makabansa Hub online series. Bali, this session po aim to instill love of country po, volunteerism, civic participation, and inspire youth from the story of other young people din po and other youth organization nga nag-build sine. Kay, in a simple way, makabulig man sila. And ang benepisyo nga gakakwa namon po sa amon nga project is that gaka-sustain ang amon nga everyday nga pliti to go to school and also ang expenses namon sa school and mga food din po kag mga bills. Okay. So, kumbaga, do halos tanan nga assistance para ma-sustain inyong education, ma-provide man. Yes, But not everything mangid siguro, no? Especially nga limited ang Yes, resources. Yes po. Ay sometimes problema because damo kami and amo na ang sa financially pero gakangitaan man po paagis sang amon nga mga officer po sang SLMI para po ma-sustain ang amon na nga para makaskwela kami padayon. Oo. Pero speaking of Makabansa Hub, naka-join ka naman sa Makabansa Hub, and how's the experience so far? Bali po, naka-join ko sa Makabansa Hub sa 3 session. Daw diri po ginatakol din namon is kung paano bala mag-choose a good leader kag para man makano po ng. So bali ang Democracy Makabansa Hub po is one of the components of Project Pamana, which is a set of coordinated and connected activities po that all aim to actively promote democracy and strengthen governance and participation po among the youth. So the other component of Project Pamana po are the Democracy Camp, which is and also po ang educational support of scholars sa Sowing Legacy movement po. Then so Project Pamana po has been made possible through a grant po sa leadership for democracy sang youth led po supported sang Asia Foundation and USAID po. Okay. So bali daw Oo. So, daw diri po ang na-learn. Ay, sige pa. so meaning, you've learned a lot from this session kay may mga about leadership, governance. Pero in general, no, Angelica, you are a scholar who wanted to become someone who is professional in the future. So nagapati ka nga dako gina mabulig sa sining organisasyon sa imo kag ang mga programa nga ginapatuman ninyo. Opo, dako po siya kay diri po ko gaka-mold ko po sa daring organization and through sa mga project po daw may mga gaka-learn man ko balahaw like sa Makabansa Hub. In order for us to have a secure future, di ba, dapat pilion ta ang leader or dapat may knowledge ta kung ano nga characteristics ng leader ang dapat aton nga pilion. Like for me, ang dapat nga leader na pilion na for me lang is that ang kaya bala mag-listen and also to speak up. Kay kung diri pa lang sa organization namon or sa diri pa lang nga series sa Makabansa Hub, ginagaan na kami idea to choose a better leader. So dako na ni siya nga component para sa sunod nga generation nga para bala maka-learn man how from governance to governance nga dapat sa sunod amo na ni nga leader dapat namon nga pilion.
So very good, no? Very well said, Angelica Inario. Thank you so much for sharing your experiences dala sa Makabansahab. Mayang hapon, Angelica. May hapon din po. Thank you so much. Action Reports, Afternoon Edition. We just asked a very few minutes mga ka-aksyon from one of the scholars sining Makabansaha because we have very limited time, but in the future mag-aantagin na tiyempo nga makaistorya pagid mas malawig-lawig sa pila ka mga scholars sining Project Pamana mga ka-aksyon. Pero tiyan mo na no, ang Project Pamana makita nyo man available online ang inadala nga Facebook page. Kabalo kati ang ini nga mga organisasyon or helping and molding Filipinos to become better, mga professionals kag iban pa mga ka-aksyon. May mga nagkamangkot diri. Good afternoon, Action John. Pwede tayo mamangkot ina nga pamanahom. Hindi siya, no. It's never connected to CPP or NPA because as I believe nga sa kadamo-damo, nakita sa ilang mga scholar nga na-produce na may mga maestra na ni sila, no? Subungan may mga social workers, kadamo-damo na gidsang nabuligan, but they are never connected to any other organization. They are surviving as a one strong independent organization. Sila mismo nagpapamita paagi. Karamo na yung proyekto nila, may mga may mga garage sale, no? Nagapakaon ni sila gani basta may ara lang sa pondo nga makita nila. Kag ang ginaubra nila, they conduct seminars, they organize events so that they could raise funds. But they are never asking funds from any other organization. Before ko sila gin-feature dire, I asked them first. Now, of course, I have to do background check. But they are never connected to anyone. Amo lagi ni sila may mga tao gid diri sa kalibutan nga are always willing to help and extend a hand to others, especially those who are in need. If you are simply deserving, gaan ka kanila tiyempo para matagan kanila sa bulig, they can actually move mountains. May isa ko kilala nga scholar nila before, a student assistant. Galakad ti halin mo siya sang una pakadto diri sa Bacolod City kiti wala man sang ikasarang para lang ka eskwela. Pagabot diri matrabaho kiti student assistant. And now, he is a professional teacher, a teacher in elementary school. See, amo nang ilang mabuligan, but he never joined any illegal activities around. Amo nang ilang nga activities, no? They are proponents of quality life and education. So, sir, they are never part of that organization that you are talking about. Ako na mismo ma-expect because I know kag nag-conduct research about this organization. Action Radio Philippine Standard Time na sa 7 mga ka-aksyon. Sa atong pagbalik, i-check nato ng report ni Action Dale Salazar kag ang balik man nga report sang patrol. Pagkatapos gilamang sang pila ka importante nga mga pahibalo.